Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malato sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Returning OFW nga nagpositibo sa Delta variant, nariswab na matapos magpamalibad nga liwat ni maswab sang kahapon. Operation sa Hall of Justice sa Bacolod, nauntat bangod sa bomb threat kay ilasang aga. Attorney John Orola nga ginahuring-huring mapapili bilang gobernador, nagsaylo sa iya COMELEC registration sa Don Salvador Benedicto. Sa Sagay City, bus nga naguot, naabtan sang high tide sa beach. Kag sa Good Vibes, mga taga-Sultan Kudarat, inadlaw nga nagabiyahe pa Bacolod para ibaligya ang ilang mga produkto nga himo sa uway. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Intertropical Convergence Zone ang padayon nga magadala sang ulan sa probinsya tubtub sa weekend. Wala karon sang bagyo kung low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility pero asud-asud ang pag-ulan sa Negros Occidental. Sunod sa pag-asa ang pag-ulan ng dala sang ITCZ o kunang Intertropical Convergence Zone. Ini amo ang pag-converge sang hangin nga nagaresulta sang pag-form sang panganod nga may dala nga ulan. Sunod sa pag-asa ang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao amo sa karon ang apektado sang ulan dala sang ITCZ. Buton man ang amo sini nga panahon sunod sa pag-asa sa masunod nga 3 ka adlaw. Sa number 9, ginpatuman na sa sunod sa Bacolod ang temporaryo nga pag-suspend sa mandatory PMVIC testing. Sunod sa kay Ruben Tampos ang pamuno sang Land Transportation Office sa Bacolod, sila nakabaton sang instruction gikan sa Regional Office angot sa temporary suspension sang mandatory nga testing sang light vehicles kag mga motorsiklo kag tricycle sa Private Motor Vehicle Inspection Center kon PMVIC. Gani nagakasayuran nga magabalik-anay sa daan nga paagi o kun sarang na maliwat makapa-inspect sa mga Private Emission Testing Center o kun PETC. Pero patag ni Tampos, parayon nga mag-operate ang PMVIC kag sarang lang sa gihapon makapa-inspect ang mga luyag magpa-inspect sa ilang mga salakyan dito. Sunod kay Tampos, pwede sila makabaton sa mga test results gikan sa PMVIC o kung sa mga PETC sa magaparenew sa ilang mga registration sa ilang salakyan. Magapadayon ang suspension sa mandatory testing, tubtub nga may abiso naman sa pagbalik sini. Ang PMVIC, maka-operate sila gihapon. At the same time, ang private emission testing centers, maka-cater man sa tanan nga salakyan. Nga kung i-base mo ya sa memorandum circular, mandatory ang inspection, motor vehicle inspection kag emissions, mandatory sa PMVIC. That was last August nga memo. But then as per instruction naman sa BOM, suspend ang memorandum circular. Sa number 8, malapit sa 80% sa kapulisan sa probinsya ang nabakunahan na. Ginpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga nagdangat na sa 1,723 ka mga pulis sa probinsya ang nabakunahan batok sa COVID-19. Lakip na diri si NOCPO Provincial Director Colonel Romy Palge. 645 ang nagbaton sang first dose pa lang sunod kay Donasco, kag 1,078 ang fully vaccinated na. 523 na lang sunod sa iya ang tubtub karon wala pa mabakunahan kag nagahulat sang vaccine allocation gikan sa PNP headquarters. May manug-abot sunod kay Donasco nga 900 ka COVID-19 vaccine para sa mga pulis. Ginapaabot ni Donasco nga sa 4th quarter subong nga tuig ma-fully vaccinated na ang mga kapulisan sa probinsya. Duha naman lang sa karon ang active cases ng COVID-19 sa NOCPO gikan sa 211 nga total cases. Sa number 7,
Magabulig na ang Provincial Health Office ang Negros Oriental sa mga local government unit nga may mahinay nga rollout sa bakuna, inagod mapadasig ang ilang paglabot sa target population. Sa pinakaulihi nga dato sa Negros Oriental PHO, yara pa lang karon sa masobra sa 11% ka mga residente sa probinsya ang nabakunahan kontra COVID-19. Kag barako pa ang lalagson sa probinsya agud malabot ang target population. Gani sunod sa kay Dr. Lilan Estacion sa PHO, ang ila team amo na mismo ang magapadulong sa mga LGUs nga may manubo nga vaccination rate agud ma-fast track ang vaccination sa probinsya. Magapadayon man sa gihapon ang mega vaccination sa PHO sa Dumaguete City sunod sa ka-estasyon. Samtang padayon naman ang pag-abot sa COVID-19 vaccine sa Dumaguete City nga karon may 24,138 ka mga residente ang nabakunahan. Nag-abot sa Lunes kag kahapon sa syudad ang 11,500 doses tanan sa COVID-19 vaccine gikan sa national government. May 63 new cases ang kahapon sa Bugos ka Negros Oriental. 379 karon ang active cases ang probinsya. Sa number 6, sa Sagay City, isa ka bus ang naguot sa isa ka beach resort kaina sang aga ugaling na abtan sang high tide. Nakibot ang mga yara sa beach resort sa Barangay Old Sagay sa Sagay City kung paano nakalabot sa tunga sang dagat ang ini nga bus. Sunod sa mga nakasaksi sa insidente, may nag-okupar sa among nga bus para magkadto sa baybay. Naguot ang guma sini, gani nagpangayo sang bulig nga ma-rescue. Pero antes pa man mag-abot ang rescue, naabta na ini sang high tide. Wala na makuha ang bus sa nahamtangan sini, samtang nagasaka ang tubig. Temporaryo inianay nga nagtusmaw sa dagat samtang ginahulat na naman ang low tide para tigayon ini nga makuha. Sa number 5, sa Himamaylan City, isa ka lalaki na sa puwan nga patay sa higad lang sang alagyan. Dugoon na kagwala sa kabuhi sa masapuan kahapon sa mga residente sa may barangay San Antonio sa Himamaylan City ang biktima nga si Jolene Banaglorioso, 48 anyos. Ang biktima ay may madamo nga buno sa lawas. Sunod sa pulis, ulihi nga nakita si Banaglorioso nga nagainom upod ang isa ka persona sa Lunes sa gabi. Isa sa anggulo nga ginatanaw sa karon sa PNP amo nga siya ang ginpatay. Tugas ang kahulugbon sang iya nga upod nga posible man iya nakaaway. Pero ini ang ginapatod pa sa gihapon sa kapulisan kag padayon pa ang ilang investigasyon. Sa number 4, anay Congressman John Orola nagsaylo sang iyang voters registration sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Pero suno kay Orola, madamo man sang pwede nga malantaw rason sa iyang pagsaylo sang iyang voters registration. Pwede man nga sarang siya magtener sa lugar, pero wala siya sang intensyon nga mag-intra sa politika sa among nga lugar. Kung bala may plano siya nga magpapili bilang gobernador sa probinsya, suno kay Orola, nagapabilin ang iyang handom nga makabulig sa probinsya kag bisan pa sa Bacolod. Mapatod ini kung mag-abot na ang tiyempo. Suno naman kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kung madayon man ang plano ni Orola, hindi man siya makapili sang iya mangin kasumpong. Katapos ang PDP laban si Orola sa idalom sang kampo ni Alfonso Cusi. Natala na sa Setyembre ang ilang nga pagtililipon kag sa among nga tion, suno kay Orola mahibaluan ang iya nga mangin desisyon. Nagagwang huring-huring nga suportahan sa negosyante nga si Olivia Yanson si Orola, pero ginklaro ni Orola nga wala sang kamatuuran ini. Wala man siya nakakonsulta sa kayanson sa iya nga mga political plans. Samtang, ginsiling naman ni Lacson nga ginsiling sa iya ni board member Tinto Bascon nga luyag sini magpapili bilang alkalde sa syudad sang Himamaylan. Pero sa gihapon, hulaton sini ang mangin desisyon sang board member. Kung madayon, mangin kasumpong ni Bascon si incumbent Mayor Raymond Tongson nga katapos sang Unega. Sa bahin sang Love Negros, may kandidato ini nga iga-field sa Toboso. Gina-finalize pa kung bala si Anay Mayor Evelio Valencia o kung ang incumbent Vice Mayor nga si Jesse Rex Bartolome. Damlag pa ginsiling ni Mayor Richard Hauhoko nga ang iya asawa nga si Madonna ang magatalos sa iya. Sila ang katapos sang Unega.
Sa hinubaan naman, ginapaabot ang pagpapili sa duha kakatapos ang Love Negros para sa mayoralty race. Si Kapitan o Punong Barangay Oscar Daclan kontra kay SP member Daf Anthony Reliquias. Jan Urola nagpa-register sa Don Salvador Benedicto nga maengkwentro kuno sa imo gov. Well, of course, you cannot choose your opponent, no? Pandingan siya kuno 200 million ni OVY. Good for him. So saan o kagit Sir Jan ma-decide? Siguro after the convention. When you file the certificate of candidacy, hindi na siling na yun nga tapos na. You can even withdraw pa nga eh. Even until December, before the printing sa mga ballots pa na, you can even withdraw. Sa number 3, amay sang 42 anyos ka babae nga ginakabig sang army nga leader sang NPA kag isa sa 3 ka mga napatay sa encounter sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Ang ginapabugal ang ianak bilang isa ka writer kag isa ka hangaw. 3 man katuig nga wala nakita ni Pablo Tariman, ang ianak nga si Karima Lorena Tariman, ang isa sa 2 ka mga katapos ng New People's Army nga napatay sa encounter kontra sa katapos ng 79th Infantry Battalion sa Hacienda Rimunda sa Barangay Kapitan Ramon, siyudad sang Silay sang Biyernes. Masubo para sa iya nga madulaan sang anak, pero iya iniginbaton nga may bugal. Isa siyang magaling na makada. And then later, kung paano siya namatay, na-realize ko rin na isa rin pala siyang magaling na mandirigma. Gindugang ni Tariman nga isa man ka writer sa national paper nga makapila niya ka beses ang ginhaylong ianak nga magbalik na puyo sa iya kag sa iya pagid 18 anyos nga anak. Wala niya man mapunggan ang magilibion samtang ginakremate ang bangkay sa iya anak kahapon. Marami akong gustong sabihin sa kanya, like, hindi ka pa ba nagsasawa sa buhay niyan? Lagi kang hindi kita masilayan ng matagalan, laging on the go. I don't even know your phone number. I don't know where she is all the time. But I understand why it has to be so. Yeah. Of course, masakit. Pero through the years, nasanay na akong sa buhay niya na hindi kami nagkikita. At the same time, nasanay ako nang tanggapin ng maaga na may mangyayari sa kanya. And habang tinitingnan ko yung bangkay niya, ang iniisip ko nung bata pa sila, hindi yung life nila ngayon. Si Karima, ang anay managing editor sang Philippine Collegians ng University of the Philippines. 2001, sang siyang nabilanggo tubtob nga na-dismiss man ang kaso nga illegal possession of firearms sa ginpasaka batok sa iya. Suno sa Army, leader sang Northern Negros Front si Karima. Isa sa iya ginaligar kaupod nga napatay si enkwentro ang 38 anyos nga si Jory Cocoba sang Ibi Magalona. Napatay man sa mga encounter si Private First Class Christopher Alada nga taga Badyangan, Iloilo. Suno kay Army Major Senon Pansito, spokesperson sang 3rd Infantry Division, magluwas sa posthumous award. Ila man ginapalabot ang military merits kag honor para sa ginakabig baganihan nga soldado nga napatay sa enkwentro. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa ikaduhang tion nakabaton naman sa bomb threat ang Hall of Justice kaina sang aga. Isa ka abogado sa Public Attorney's Office ang nakabaton sa temprano pa na ginuwa kainis ang aga gikan sa Hall of Justice sa mga empleyado kag iban pa nga may transaksyon sa among nga talatapan. Ini kasunod sa pagkabaton sang isa ka abogado sa Public Attorney's Office mga lapit 8 sang aga sang tawag sa ila nga landline. Ginsiling sang caller nga dapat magwa na kay palukpo ng bomba 9 sang aga. Ginpagwa ang tanan nga yara sa sulod sang talatapan bilang kabahin sang standard operating procedure. Pasado 10 nag-abot ang bomb squad. Patag ni Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Police Station 2, inibangod gin-observe nga waiting time, labi na nga may nakasaad nga oras sa ginbuyan nga pagpamahog. With that, may waiting time sa nang ginagawa sa sumuli ka na pagkagay na kung mag-explode or hindi demand, that's the time na magkanto sila to assess the area. Pero aral lang sa palibot natin ng EOD,
para i-pulat or i-conduct ang waiting time ng SOP nila, no? Ang gulo kitang nanantaw, ma'am, nga posible ba si sungod sa isa ka dako nga kaso or isang sa tungod sa dako nga persona nga involved sa dako nga kaso. Ang 31 anyos ni si Akira Rekamatsu nakibot nga hindi sila makasulod. Last 10 na nakaschedule ang iyang kasal sa Branch 47. Naghulat nga basi pa lang antes matapos ang bilog nga aga, madayon ang ilang nga kasal. Dayon nun kung in kaso nga mag-clear na to sila sa babaw. Kung sa hapon na lang. Oh, pwede man. Hindi na yan pwede yung isol pa. Hindi na. Kung open naman, pero kung no choice, giti mo. Lati kami sa next na schedule. Gin-schedule na sang Branch 47 sa hapon ang ilang nga mga damlag pa naka-schedule nga kasal. Suno ka Executive Judge Raymond Joseph Javier, ikaduha na ini nga tion sa sini nga tuig, sila nakabaton sa kasubo nga pagpamahog. Tuman ang perwisyo sa mga hilikuton sa Hall of Justice ang kasubo nga mga hitabo. Sini na nga hapon nagbalik normal ang hilikuton sa mga talatapan. Hindi pwede nga maliwat pa ini. Nagalaom si Judge Javier nga malocate ang responsable sa likod sa sini nga mga tawag kag dapat nga magapanabat ini. We will know the identity of the prank caller, then we will be filing appropriate charges against him or her. But for now, we can only hope na ma-identify. Yes. So our first step is for the identification of the prank caller. Ginalantaw sang pulis nga mahimo may kangtanan ng bomb threat sa isa ka dako nga kaso o kung may isa ka persona nga may kahilabtanan sa dako nga kaso. Sunod naman kay Judge Javier, hindi ma-discount ang posibilidad nga may kangtanan sa sahi sang trabaho ang natabo nga pagpamaho. ₱45 anyos ka returning OFW nga nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19 pati Nagtipo ng katapos ang Barangay Health Emergency Team kag mga tanod upod sa kapulisan sa Barangay Hall kag liwat nga ginbalikan ang puluyan sang 45 anyos nga returning OFW sa isa ka subdivision sa Barangay Villamontes sa Bacolod kainasang aga. Ini matapos nga nagpamalibad siya nga magpariswab upod siya duwa ka mga katapos ang panimalay sang kahapon. Ang returning OFW ang isa sa 6 ka mga kaso ng COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Sa records ng Bacolod Emergency Operation Center, Hulyo 20 sa nagpositibo sa COVID-19 ang resulta sa iya swab test nga ginkuha siya pag-abot sa Manila halin sa Dubai. Kabangdalan nga siyang na ospital. Sang Agosto 20, nagpauli siya sa Bacolod sang nagnegatibo na sa virus ang iya RT-PCR test. Ang ila rason to because they are already negative, no? Negative na result, so why is it pa na swab, no? Then because siguro how stressful it is, no? Kaya kabalo man ta na after swabbing, ma-quarantine ka naman, no? So that's why siguro hesitant sila at first, but nagahinyo gid, no, ang publiko na dapat man mahatag assurance sa aton na para sa aton seguridad sa aton kaya yung lawas. So through the effort man sa CHO office, no, as per advice by Doc Miraflor and diri man sa barangay, no, we are thankful na nakahatagid sang pag-swab, nandarigogin ang swab, no. Makaligad ang pilaman ka oras, nagsugot man ang OFW nga magpariswab upod siya asawa kag anak. Ginpathag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, hindi mapaiway ang delay sa pagpagwa sang resulta gikan sa Philippine Genome Center bangod tanan nga local government unit ang nagapadalaman didto sa mga swab specimen para sa genomic surveillance testing. Sa sinila nga testing center, mahibaluan kuno nga variants ng COVID-19 ang nakalaton sa isa ka persona. Gani ang ila ginalauman ang mga matagaan atensyon sang national government nga matigayon ng pagpain sang pondo para sa pag-operate sang natukod nga Genome Center sa Miagao, Iloilo Province. Ang ato nga genomic surveillance testing. But at least importante, may na-document kita. So at least ang haka-haka nato nga nagdamo kaso ta nga nagasigi taas, naganubo ka taas nubo, it's because of these variants of concern nga ari na di sa ato sa syudad sa Bacolod. Subong sini, kung makita ta nga da ang qualification kag criteria sining nagpositibo, ara siya sa Delta variant, insigida we implement the Delta variant protocol.
para mas, it's better to take the side of caution rather than nga sa ulihin na ang paghinulsol kay nagdamo ng kaso. Samtang kahapon, nagnegatibo naman sa virus ang resulta sang repeat RT-PCR test sa 6 kabulan nga lalaki nga lapsag nga nalatnan man sang COVID-19 Delta variant. Negatibo man ang resulta sang RT-PCR test sang iyang mga ginikanan nga close contact. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga taga-Sultan Kudarat inadlaw nga nagabiyahe padulong sa Bacolod para ilibod ang ilang nga mga produkto gikan sa uway nga himo sang ila nga tribo. Sunod sa ila, madako ang halit sang pandemic sa ila rason nga nagalabot na sila sa iban nga probinsya para magbaligya. Yaring report ni Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang ini nga mga display nga mga native nga mga produkto sa mga taga-Sultan Kudarat nga inadlaw nga nagbiyahe pa Negros para lang ilibod ang ini nga mga produkto. Kalabanan diri himo sa uway. May nanarisari nga mga duyan, classic nga duyan, egg type, mayara man sang avocado type. Naga-range sa 8,000 pesos tubtub 12,000 pesos ang bili sini kay himo sa salsalon ang stand pati na ang brace sini. May mga silhig, abaniko, banig, food cover kag mga basket. Sunod sa kay Billy, ila ini nga ginapangumpra sa mga tribo sa Sultan Kudarat kag ginabulante. Mga kuanang obras mo sir? Mga native, mga nitibo. mga native gid sa Sultan Kudarat. Oo, Sultan Kudarat. Himo sa uway. Oo, uway. Damo uway sa Sultan Kudarat. Damo uway dito sir. Agosto 18 pa sila naghalin sa Sultan Kudarat. Sakay sa duha ka mga salakyan, bitbit ang ilang mga produkto. Nagsakay sila sa Roro, gikan Dipolog, tubtub na kalabot sa Negros Oriental. Nagpa-swab test pa sila anay para makalusot sa mga borders. Kahapon, sa circumferential road sila pero mabudlay para sa mga motorista nga magpondo. Gani, nag-ayo sila sa punong barangay sa Mansilingan nga diri temporaryo nga magbulante sang ilang mga produkto sa higad sang dalan sa unahan lang sang crossing sang Vista Alegre. Lugar ang Panamon. Ginapistuhan ba nila lain? Hindahan lider Di, paano ka mo bimakukuhanan sa tao? Kung ginabawalan kami di, mangita naman kami sang area nga kuan. Di naglisensya kami to kay Kapitan Lina. Di, nagasugot sa? Subong lang adlaw. Bangod sa makagalanyat sa panulukan, wala malikawan sa mga motorista nga magpondo kag magpamangkot. Ang ini nga babae, ang buena mano nga customer, nagbakal siya sa duha ka mga banig. Kung nakabaligya kami dire kay Madam sang banig nga dalawa. Madam mo gid na lang, salamat sa imong Madam. Dagko na ni nga bulig Madam. Silyo. Wala untat ang pagpondo sa mga motorista. Suno kay Billy, tuman ka puraot sa ilang pangabuhi sa ilang probinsya dala sang pandemic. Amukon nga napensara nila nga magbulante sa iban nga mga lugar. Kapigado na sang pangabuhi dito sa amon siyete. Sa Sultan Kudarat? Taga Sultan Kudarat ka gid. Sultan Kudarat siyete. Kapigado gito. Kapigado gid tungod sa pandemic siyete, ang amon nga kuan. Mga buhi na lang kami sang bisang gamay lang amon nga binansya. Oo. Importante mabuhi lang ang pamilya sang sakto. May mga namahalan sang ilang nga baligya. Pero sunod sa kay Billy, hindi man basta-basta ang ilang inagyan kaging gasto sa krudo, plete sa barko, kag RT-PCR test para makapanegros. Kada adlaw, lain-lain ang lugar nga ginaplastaran nila. Depende sa kung diin sila pasugtan kag hindi masitaan. Kung mapaubos nila kunong ilang mga produkto, gilayon man sila nga magapauli sa Sultan Kudarat. Barb, actually, ini sila nga grupo. Nakita ko sila sa Sabado sa Kabangkalan. Sa nag-shoot ko tripping ni Roming. Katahom sa makita mo sa sigadalan, pero kadali ko, nagpuli ko. Kagapon, kita ko naman sa circumferential road. Dali ko kapundo, kay grabing traffic. This morning, dito naman sa Mansilingan, nabako sa opportunity na nga, ibaloon ta ko nilang ang storya kung di sila halin. Kasi Sultan Kudarat pa sila naghalin. Layo, Ming, no? Pero nakita ko man sila sa may highway, sa old nga airport. Pero at the same na ayhan sila nga. Duwa sila kuno ka group Marb, nag-divide into two. Sila tapos amo na iban dito na ulihin na bilin sa Dumaguete. Kay naggrupo sila nga nagkadto di amo na kuno ba nila pang mangumpara dito sa mga tribo kag dalon di kay wala gid sang palangabuyan. Tungod sa pandemic. Dugay na ni bali sila buot silingon Ming kay engage sa amo nga klase sang negosyo galing kay wala na gid. So, wala to din sila baligyan. So ila gid nga kuan na gid nag-resort sila nga iban nga provinces pagyaan. Kabay pa damo nagbakal sa iyo. Kani Barb do nag-call center ko today. Nagsabat sa mga pamangkot. But sige lang buligan ta sila kay kisama na sila diri sa aton sa Negros. Kagamo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.